Mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kabay nga ang Dios magpakamayugid sa aton nga pagpadayon sa pagpamalandong sang iya mga pulong. Kag ang pulong sa Dios nga aton pagapamalandungan subong ini makita sa 1 John chapter 1 verses 5 pakadto sa 10, kag diri nagasiling ang pulong sa Ginoo. Karon amo ini ang balita nga amon nabatian gikan sa iya anak, kag amon ginabantala sa inyo. Ang Dios kapawa, kag wala gid sing kadudulman sa iya. Gani kon magsiling kita nga may pagpakigaambit kita sa iya, pero nagakabuhi kita gihapon sa kadudulman, nagabuti kita sa aton mga ginahambal kag mga ginahimo. Pero kung kita nagakabuhi sa kapawa, subo nga ang Dios yara sa kapawa, di may paghiliusa kita sa isa kag isa, kag ang dugo ni Kristo nga ianak nagatinlo sa aton sa tanan nga mga sala. Kung nagasiling kita nga wala kita sing sala, ginadayaan naton ang aton kaugalingon, kag ang kamatuoran wala sa aton. Pero kung ituad ta ang aton mga sala sa Dios, tumano niya ang iya ginsaad, kag himuon niya ang nagakaigo, patawaro niya ang aton mga sala, kag tinluan niya kita sang tanan naton nga mga kalautan. Kung magsiling kita nga wala gid kita makasala, ginahimo naton ang Dios nga butigon, kag ang iya mga pulong wala sa aton. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kag kabay nga ini mga pulong pakahatag sa aton sing Dios nun nga balatyagon sa aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Aton tanawon subong ang titulo o kung title niya sini nga nagasiling ang makatilingala nga kamatuoran. Daw video matingala kita sini tungod kay ang aton kun kaisa hunahuna kag balatyagon, lain iya sa hunahuna kag balatyagon sa Dios. So paagi siyang iya mga pulong, ginatadlong niya ang iyang mga pulong nagatudlo sa aton, agod nga aton mga kabuhi mangin matadlong suno sa natudlo sang Dios sa aton. Agod nga aton kabuhi ma-align, insakto, hindi tiko sa mga plano sang Dios sa aton nga mga tao sa sini nga kalibutan. Bisan nabasa naman akong tanan ang gusto naton nga pagatun-an, pero mas maayo gid siguro nga sulito nakon ang mga bagay nga importante nga aton kuan sang espirituhanon nga pagtulon-an sa sini nga tion. Sa versikulo 6 nagasiling, gani kon magsiling kita nga may pagpakigiusa kita sa iya o kon sa Dios, pero nagakabuhi kita gihapon sa kadudulman, nagabutig kita sa aton mga ginahimo kag sa aton mga ginahambal. Aton obserbahan dire ang ginabalik-balik nga mga pulong kay ini tama ka importante nga nagasiling kon magsiling kita. O ginsulit na tatlo ka beses inang tatlo ka pulong, kon magsiling kita, kon magsiling kita, ginsulit tatlo ka beses, kagaton ini obserbahan. Ang una niya diri nga ginhambal amo ni siling niya, kon magsiling kita, ngayara kita sa kapawa,
pero kita gihapon sa kadudolman. Siling sang Bible, nagabutig kita sa aton mga ginahambal kag mga ginahimo. Kay man ang Dios iya kapawa. Ang Dios kapawa. Ang gusto niya silingon amo ini nga ang Dios balaan, ang Dios matarong, kag wala sig makita nga kalautan dira sa Dios. Amo ina ang ginasiling niya nga ang Dios kapawa, wala gid iya sing malaot dira sa iya. Karon nagsiling siya, kun kita magasiling nyayara kita sa kapawa o kung may paghilio sa kita sa kapawa, kag siling niya nagakabuhi kita sa kadudolman. Siling sang Bible, nagabutig kita sa aton mga ginahambal kag mga ginahimo. Tungod kay ang Dios siya kapawa, wala sing sala, matarong siya, balaan siya, kag kun kita nga mga tao magsiling nga pa may paghilio sa kita dira sa Dios, biro nagakabuhi kita sa kadudolman kung sa aton pa sa kalautan. Siling sang Bible, nagabutig kita sa aton mga hinambalan kag sa aton mga ginahimo. Mga kauturan, simple lang ang ginatudlo sa Dios sa aton diri, nga nagasiling, buot niya silingon, kung magsiling kita, nga kita yara sa Dios, kag ang Dios yari sa aton mga kabuhi, pero nagakabuhi kita sa kadudolman, kung sa aton pa sa kalautan, nagabutig kita sa aton mga ginahambal kag mga ginahimo. Kung sa aton pa, lain man iya ang aton ginahambal, pero lain man iya ang aton ginahimo. Kung pahambalon kita, maayo kag Dios nun man kita. Pero ang aton iya mga hinimuan, hindi insakto. Daw pulo parehas balay na, nga kung magbakal ikaw sang bayo, dapat imogid siguroon nga ang imong ginbakal hindi gutok o kon hindi man halog, kundi insakto gid sa imo nga lawas. Amo man na ang gusto nga silingon. Dapat ng aton mga hinambalan insakto kag naalain suno sa aton kabuhi, kay man ang Dios iya matarong, wala siya sing nagakabuhi sa kadudolman. Dapat nga kita man amo sina katulad sa Ginoo ang aton paginawi pagpangabuhi sa sini kalibutan, manginsuno sa plano kag kabubuton sang Dios, plano kag kabubuton nga matarong para sa aton, kag hindi nga lain man iya ang aton hinambalan, daw medyo Dios nun, pero ang hinimuan iya malaot. Siling niya, kon amo ina ang plasada sang aton kabuhi, nga nagasiling kita nga ti may ambitanay man kita sa Dios, Dios nga matarong, pero nagakabuhi kita sa mga malaot nga klase sang pagkabuhi. Siling sang Bible, nagabutig kita sa aton mga hinimuan kag sa aton mga hinambalan. Dapat nga insakto sa aton kabuhi ang aton mga ginahambal. Hindi baliskad. Baliskad nga maayo man ginahambal ta, pero hinimuan naton hindi maayo. Okay, balik ta sa bag-o nga bayo nga ginbakal nimo. Bisan ano pa kamahal sang bayo nga ginbakal mo, kung pagsuksok mo baliskad, kay gadali ka, paglakat nimo, kaladlawan ang guwa mo, kay ang bayo malahalon, pero ang pagsuksok baliskad, hindi insakto. Amo ba na ang dagway sa tubangan sang Ginoo? Ang aton kabuhi dapat nga
insakto suno sa plano sang Dios kag ang aton mga hinambalan maayo insakto sa aton mga ginahimo. Amo ina ang ginahambal sang duha ka verses nga nagasiling siya ang Dios kapawa kag wala gid sing kadudulman nga yara sa iya kag sinya kon kita iya nga mga tao maayo lang maghambal nga Dios nun na kita yara man kita sa kapawa pero ang aton mga hinimuan malaot siling sa Ginoo nagabutig kita sa tubangan niya kag sa tubangan sang iban nga mga katawan. Kag ang sunod pagid nga talupando naton dire nga iya ginhambal nga nagsiling kun magsiling kita ari sa bersikulo 10, bersikulo 8. Tanawon tanan ang 10 karon ari kita na anay sa bersikulo 8 nga nagsiling kun magsiling kita nga wala kita sing sala ginadayaan naton ang aton kaugalingon kag ang kamatuoran wala sa aton. So ang sunod nga verse, ang verse 8 nagasiling kun kita magsiling sa aton kaugalingon nga wala kita sing sala nga nahimo sa atubangan sang Ginoo ang siling niya sa aton ginadayaan naton ang aton kaugalingon kag ang kamatuoran wala sa aton. Kita nga mga tao kung may iban nga mga katawhan nga magdinaya sa aton nagapangaki kita tungod kay ginadayaan nila kita. Pero ang siling isang Bible kung magsiling kita nga wala kita sing sala kita lang ang nagadaya sa aton nga kagalingon. Kita lang amo ang nagatunto sang aton kagalingon. Ina kung magsiling kita nga wala kita singsala sa atubangan sang Dios. Mga kauturan amo niyang siling sa Bible sa aton. Amo ini nga hindi naton pagdayaan ang aton kagalingon. Sa Roma 3:23 dire iya ginhambal nga ang tanan dala na ako kitang tanan ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Kita nga mga tao nga nagapuyo sa sining kalibutan gin isa-isa tan-aw sang Dios kun sin-o gid ang wala sala tapos nga natan-aw sang Dios ang kabuhi sang tanan nga mga tao nagsiling siya ang tanan nakasala. Din kun ang Dios nagsiling kitang tanan may sala kag kun magsiling kita iya nga wala kita sing sala kun magsiling ikaw nga wala ko iya sing sala then siling sa Bible aton lang ginadayaan ginabutigan dan naton ang aton kagalingon kay ang kamatuoran amo ini nga ang tanan nga mga tao sa kalibutan nakahimo gid sing sala kay ginsupak naton ang mga sugo sang Dios nga aton pagabuhaton ang mga ginasugo sang Dios nga dapat naton buhaton wala naton ginahimo pero ang ginasugo niya sa aton nga hindi naton paghimoon amo patapat ang aton mga ginhimo. Kapangdanan nagsiling ang Dios nga ang tanan ng mga tao may sala kag hindi kita magsiling nga kita iya wala sing sala kay ginadayaan lang naton ang aton kaugalingon kung magsiling kita nga wala kita makahimo sang sala sa tubangan sang Ginoo. Amo ini ang bantayan nga naton nga mga kamatuoran. May duwa ka sahi ka klase sang sala nga yari sa aton nga nakita sang Ginoo. Ang una nga sala nga ayari sa aton ginatawag ana nga ina nga sala nga aton napanubli sa una naton nga ginikanan si Adan kag si Eva sadtong tion nga nahulog sila sa tentasyon ni Satanas
didto sa garden sang Eden. Pagkahulog nila sa sala, nahimo sila nga mga tao nga makasasala. Tungod kay mga anak man kita, kaliwat man kita ni Adan kag ni Eva, nakapanubli kita sang ila sala. Amo ina ang sala nga yari sa aton. Kadua nga klase sang sala, kay manti siling naton daw, hindi man niya maayo nga manubli pa kita sang sala sang aton nga ginikanan. Nga mo si Adan kag si Eva. May ara iya nga sala, ginatawag nga personal nga sala. Ang personal iya nga sala, lain kay sa napanubli nga sala. Amo ini, kung ako subong magbinutig, akon inaiya personal nga sala, nga nahimo batok sa Dios. Why na to iya labot to iya kay Adan kay Eva, kay ako na iyan hinimo. Kung ako subong magdinaya sa akon isig katao, akon inaiya personal nga sala nga nahimo batok sa atubangan sang Dios kag batok sa akon isig katao. So may ari nga duha ka klase sang sala nga ato nahimo. Ang sala nga napanubli naton sa aton una nga ginikanan, kag ang personal nga sala nga ako nahimo yari ina sa akon. Kag nagsiling ang Bible, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios, kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Kag may duha ka klase sang kamatayon, kamatayon sa lawas, kag kamatayon sa linaw sang kalayo, nga amo ang impyerno, ginatawagan ina nga eternal death. Kamatayon nga wala sing katapusan, nga amo ina ang silot sang sala, nga aton nahimo kag napanubli sa aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva. Busa ang siling sang Bible iya sa aton, ato na lang ini batonon nga kamatuoran nga kitang tanan may sala. Kag kung magsiling kita nga wala kita sing sala, ti ginadayaan lang naton ang aton kagalingon. Kita lang amo nagatunto sang aton kagalingon, hindi ang ibang nga tao, kundi kita lang. So may niya ang batonon naton nga kamatuoran nga ginpahayag sang Dios sa aton. Ginapakita niya sa aton ang mga kamatuoran agod nga aton mahampan kag aton mahuktan sa aton mga kabuhi, kag ini aton areglahon sa tubangan sa Ginoo sa wala pa mag-abot ang ginasiling nga katapusan nga paghukom sang tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. Tanaw naton ang isa pagid ka bersikulo nga amo ang bersikulo 10. Kag bantayan naton ang mga pulong nagsiling, kun magsiling kita. Kinsulit-sulit niya din adre, kag aton nina talupang don nga ginasulit-sulit ina sang Ginoo, kun sulit-suliton gani ina sa Dios aton pa tama sina kaimportante. Kag dapat aton ina nga husayon sa tubangan sang Ginoo. Versikulo 10 nagasiling, kung magsiling kita nga wala gid kita makasala, ginahimo naton ang Dios nga butigon, kag ang iya mga pulong wala sa aton. Ini nga bersikulo nagapakita sa aton nga ang ginasiling nga sala makahuluya. So ginatago naton agod hindi madiskubre sang iban ang sala nga aton nahimo. Pero masubo kay bisan tagoon naton ina sa mata sang iban nga mga tao, ang Dios iya nakakita sina. Kabangdanan nga magsiling siya nga kung kita magsiling nga wala gid kita makasala, ginahimo naton ang Dios nga butigon, kay siya naghambal nga
nakasala gid kita. Ti siling naton, wala ko yung kasala. Ginatago naton kay man ang sala makahuluya sa tubangan sa mga tao kag sa tubangan sa Dios. Kukutob sa aton mahimo, ginatago naton kag magsiling kita, wala ako makasala, wala ako makasala. Amo ini natabo kay Adan kag kay Eva didto sa garden sa Eden, sang nahulog sila sa tentasyon ni Satanas, kag nakasala sila, nagpanago sila, kay nahuya sila sang sala nga ilang nahimo. Kag luwas sila, nga nahuya sila, si Adan kag si Eva, wala sing mabaton sa ila kung sino ang nakasala sa ila nga duwa. Amo ini ang kamatuoran. Bisan kita na, ako na ang nakasala, taguon ginakon as if wala ako makahimo sang sala, kay man ang sala makahuluya. Karon ginbisitahan sila sang Dios dito sa garden sang Eden. Siling sa Ginoo, Adan, Eva, diin na kamo. Nagkapanago sila, kay nahuya sila, nahadlok silang magpakita sa Dios. Siling sang Dios sa ila, siguro nagkaon kamo sang bunga, sang prutas, nga ginadili nakon nga inyong kaunon. Kabalo ka kung anong sabat ni Eva, ang aton nga una nga nanay nga Iloy. Siling niya, hindi siya magbaton siyang sala. Nya ano abi kay ang manog, ginpabangdan niya si Satanas sa dagway sang manog. Nya ano abi kay ang manog, gintintar niya ako, kag ginatagan, kag ginpakaon. Amoy na ang nasiling nga sala, wala sing mabaton. Kung sala pagani pagambalan, mabudlay kag maiwat sa isa katao nga magsiling nga ako ang nakahimo sang sala, kundi tabunan, likawan, agod nga hindi siya mapabangdan nga siya ang nakahimo sang sala. Sanggid pamangkot naman ang bana, si Adan, ang balibad naman ni Adan, wala siya nagbaton, iyagin papangod siyang asawa. Nya ano abi kay ining babay nga ginhatag mo sa akon, nga ako nasawa, ginhatagan niya ako sang prutas nga ginadili, busa nagkaon na lang ako. So ginbaton bala ni Adan, wala, ginpabangod niya si asawa. Siguro kung nagpadayon ang Diyos pamangkot, kagin pamangkot niya si Satanas nga nagtintar, siguro masiling pagin si Satanas. Imo nang sayop, kinaghimo-himo kasang prutas nga hindi man lang nimo pag ipakaon. Mga utod amo ni ang nature sang ginasiling nga sala, wala sing mabaton kung sala ang paghambalan. Pero ang siling sa Bible amo ini, kung magsiling kita nga wala kita makasala, katulad sang balibad ni Adan kag ni Eva, siling sang Ginoo sa aton, ang kamatuoran wala sa aton. Wala gid. Kagamoy ining ginahambal niya sa aton. Siling niya, ginahimo ta ang Dios nga butigon. Kung magsiling kita nga wala kita makasala, katulad nga nagsiling kita nga ang Dios butigon, kay man ang Dios iya nagasiling nga may sala kita. Kag siling pa niya, kung magsiling kita nga wala kita makasala, ang iyang mga pulong wala sa aton. Ti ano lang iya ang ari sa aton? Ang ari sa aton, binutig kag tawhanon nga huna-huna. Kung magsiling kita nga wala kita makasala, ang iyang mga pulong wala sa aton. Ang ari sa aton, ang aton lang huna-huna nga tawhanon
nga hindi Dios nun nga kun kay sa abi naton insakto gali kay sala may ara nga dalan nga sa aton pamatyag matarong pero ina nga dalan tiko kag padulong sa kalaglagan sang aton mga kalagkabandanan nga dapat nga ang pulong sang Dios amo ang hupta naton agod nga ini makatoy-toy sa aton, makatudlo sa aton sa husto nga banas, Diyos nun nga banas nga aton pagalaktan adlaw-adlaw. Pero kung magsiling kita nga wala kita makasala, siling siyang Ginoo ang akon mga pulong, wala dira sa inyo, wala ninyo ginahuptan. Kag ina nga mga pulong tama ka importante kay wala ang Diyos nagahambal sa mga butang nga hindi matuod. Kag mga pulong sa Dios kung among hupta naton sulod sa aton mga kabuhi ina nga makapulong amo ang makahatag sa aton sang mataro nga gabayan kag makatoy-toy sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. So naghambal kita nanungod sa mga sala pero ang Bible nagatudlo sa aton sang solusyon. Paano masolbar ang sala? Basahon nakon ang bersikulo 9 nga daw ginlaktudan nakon kaini tama ka importante kag dadre nagasiling pero kon ito adta ang aton mga sala sa Dios tumanon niya ang iya ginsaad kag himuon niya ang nagakaigo patawaron niya ang aton mga sala, kag tinluan niya kita sang tanan naton nga mga kalautan. Doon dumabala ang pulong sang Dios. Kung batonon naton nga kita nakasala, kag ini nga sala aton ituad sa Dios, ikonfesar sa Dios, ihambal sa Dios, siling sang Bible, ang Diyos matarong, patawaron niyan ang tanan naton nga mga kalapasan, kag tinluan niya sang iya hamili nga dugo ang aton mga kalapasan. Kag kunin mo padayonon ang pagtuon sa Bible, kag ini makita sa Hebro Kapitulo 8, versikulo 12, nagasiling siya ang aton mga sala kung aton ituad sa Dios iya kita nga patawaron kag siling niya hindi ko na pagdomdomon kalimtan nakon ang tanan ninyo nga mga kalapasan. Amo ina ang pagsolbar sang sala nga naghatag sang hasol sang aton mga kabuhi kag nakatulod sa aton pakadto sa kalaglagan sang aton kalag. Ginatudloan kita subong sa Dios nga ina ang sala dapat ariglahon naton sa tubangan sang Ginoo paagi sa paghinulsol ituad naton ang aton mga sala kay nagapasalig siya kag nagapromisa siya kang iyang saad matuman ina. Nagsiling siya, patawaron niya ang aton mga sala, tinluanan niya ang aton kabuhi, nga daw katulad nga wala kita makahimo sang sala, gin-erase, tinluan sa iyang hamili nga dugo, kag nagsiling pagid siya, hindi ko na pagdumdumon ang inyo mga sala. Then, mga kautoran, ang pulong nga ginambal sa Bible bala kung ituad amo nang hiligaynon nga pulong sa English nagasiling confess. If we are going to confess our sin before the Lord, kung ituad naton ang idea amo niyo ang pulong bala nga ituad kung ano ang sala naton nga nahimo kung nagbinotik kita, aton gid na ihambal nga sala.
nga magasiling, Ginoo, nagbutig ako. Wala ako naghambal sang tuod, nagapangayo ako sang patawad sina sa imo. Ihambal, ituad mo gid kung ano ina nga sala. Hindi ka lang magsiling nga, Ginoo, nakasala ko, ihambal. Ano ina nga sala? Ihambal sa Ginoo. Ako, Ginoo, nagdinaya. Ako, nakakomit sang immorality. Ihambal sa Diyos. Kung ituad naton ang aton sala, siling niya, patawaron niya kita. Ang Diyos makapatawad sa bisan ano nga klase sa sala nga aton nahimo sa sininga kalibutan. Ang hindi lamang sa Diyos masarangan, pagpatawad, amo ang sala nga imo kag akon ginapalangga, nga daw hindi naton malipatan kag mabiyaan, kag hindi naton paghinulsulan, hindi naton pag-ituan sa Diyos. Ina nga sala nga imong ginapalangga, nga way kagana nga talikdan, hindi ina sa Diyos masarangan pagpatawad, kay wala mo man ginahinulsulan. Pero ang Bible iya nagahambal gid sa aton, kag siguro akon pag hindi ni suliton, agod nga masulbar ang sala nga nagatulod sa aton sa problema kag kalaglagan. Sinya kun aton lamang ina hinulsulan, ituad naton ina nga sala, ang Dios matarong, magapatawad, kag tinluan niya siya nga mili nga dugo, kag kalimtan niya ang aton mga sala, nga daw katulad nga wala kita makahimo sa sala sa tubangan sa Ginoo. Mga kauturan, kabay nga ini mga pulong makabulig sa aton toy-toy pagbalik dira sa Ginoo. Kag kabay nga ang paghidait kag kalinong sa aton mga kabuhi. Magapadayon kag ang Dios magapakig-upod sa aton tubtob sa walay katapusan. Amen.